Pag-aimbestigaran ni Department of the Interior and Local Government o kundi DILG Secretary DILG Remulla ang Bureau of Fire Protection o kun BFP matapos nga gintawag niya ini bilang most corrupt agency. Sano kay Remulla, ila tinluan ang nasambit nga ahensya agud nga maguntat ng korupsyon. Pahayag niya tama kalapnagon ang pagpangurap sa ahensya paagi sa hindi husto nga pagbaligya sang fire extinguishers, pagkontrata sang sprinklers kag pag-issue sa mga building permit. Paghimuon sini ang tanan nga mga tikang agud nga malimpyuhan ang BFP. Dugang niya agud nga masiguro nga wala sang anomalya sa ila pagpang-inspect. Nagbakal sila sang 15,000 ka mga body-worn camera nga pagasuksukon 24 oras sang ilang mga investigador. Agud nga ma-record ang ila tanan nga mga transaksyon. Ang iningatikang sang pangpanglimpyo kung pagpauntat sang korupsyon sa BFP, isa sa mga top priorities ng DILG subong nga 2026. The BFP, in my opinion, is one of the most corrupt organizations in the country. And we're going to do exert all efforts para matigil na ang corruption nila. Lalo na sa pagbenta ng fire extinguishers, sa pagkontrata ng sprinklers, sa pag-hassle para makakuha ng building permit. Lahat yan, nilinisin na namin. Nag-purchase kami ng 15,000 body cameras para sa mga inspectors. So 24 hours yan. Basta na-isot nila, hindi nila pwedeng patayin. Lahat ng conversations na ngayon, recorded na. So, wala nang kalokohan at marirecord namin lahat yan. Ma-access namin at anytime. Kahit nasa banyo sila, ma-access namin kung anong ginagawa nila. Si Interior Secretary DILG Remulla kadungan sang iya pagbisita diri sa Iloilo.